Arestado sa ginkasang nga bypass operation si Romel de Felix, 31 anyos, sa Block 4, Barangay Siniquay, Lapos, Iloilo City, kagabi sa Agosto 10. So Police Captain Lester Oliveros, ang officer in charge sa Police Station 8, nga nabaklan sang isa ka plastic ang suspected sa busi de Felix, gamit ang 3 mil pesos nga bypass money. Na-recover dugang sa posisyon ni de Felix ang 5 ka plastic ang illegal nga droga, nga nagabugat sang 4 grams, ug may estimated market value nga 34,000 pesos. Dugang masang pulis nga sa distrito sa Mandurriao nagakuha sa supply si de Felix, kay posible ang iya nga balay ginaparoroan niya sa iya mga parokyano. Natin ngayon no, sa tungod sa pag-monitoring naton sa iya sa sulod sa 2 ka semana no, na monitor naton sa iya hasta nga matigayon ang bypass kay na. Although kuan man siya mo ang mga barangay official da sa barangay Siniquay. Gabuligid. Mga ka-K5 dugang pa ni Captain Oliveros nga ginaksyonan lang nila ang reklamo sa pamilya ni de Felix. Bungod nga natakala sila sa bisyo sang ilahimata, lakip na ang reklamo sa mga barangay official sa lugar. Balita nagikan sa distrito sang Lapos. Ako si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kaligawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.